Ginapahayag Gabunan nga Kawatan Nadakpan sa operasyon sa Bacolod City Police Station 2. Samtang Duha man ka mga Talisaynon arestado sa operasyon sa Barangay Takuling, Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutukan. Minor de edad pa lang suki na sang Social Development Center si AJ Vincent Montelibano. Sang damlag lang, nalagyo ini kag nagbalik sa ilapuluyan sa may barangay size kung sa din bantog man ini nga kawatan kag tirador sang mga nagapark ka truck kag salakyan. Wala ini nakatapos ang elementarya kag aminado nga bata pa lang may makalam na nga kamot. Apang kagabi, wala ini gindakob sa pagpangawat. Sunod sa Police Station 2 Drugs Enforcement Unit, nag-upgrade na ini bilang isa ka drug pusher. Kabugusan nga 35,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang nakuha sa iya paghinakop. Yung butang lang ko nila, sila sa shop, nila tubang. Oo. Pagkaliligay, ngayong nangalan ng pamilya ko, dito ba yung may pawin dalag, yung paan na misa, yung mga plastic ako. Masobra 105,000 pesos naman nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa Regional Drug Enforcement Unit sa ginpatigayon ng operasyon sa Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling. Target sang RDEU ang street-level individuals nga Sanday Arnold Corpus kag Jason Baladhay, lunsay residente sang Talisay City. Ini nga mga operasyon nato no, ini resulta lamang sa aton nga ginpa-intensify pagid nga mga police operations against illegal drugs. Ginatutukan man sang City Drugs Enforcement Unit ang mga bus terminal sa syudad. Ini matapos nadakpan ang 35 anyos nga si Ryan Ledesma sa Ceres North Terminal nga tuyutan ni Itabok sa norte ang 6,000 pesos nga balor sang items nga iya nakuha gikan sa ruruan sang droga sa Sitio Sibucao, Barangay Banago. Upod Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.